I am Paul Jerome Pinuela. Isa ako ka-costume designer. At the same time, I am a fashion designer. I am also the owner of the Disenyo Artikulo. Sa dinagyang industry, siguro mga 8 years na ako. Dako gid ang impact sa akon sang ini nga pandemya. Kay sino man bala mag-expectar sa muning matabo. Syempre, number one gid siguro kami nga na-involve sa mga events kay ginlift ang events. So, apektado gid kami tanan. And isa pinaka-challenge ako ng pag-ubra sang national costume ni Rabia Mateo, ang atong subong nga Miss Universe Philippines. Ginaubra ko ini pag-ubra sang costume, hindi lang mani para sa akon, hindi mani para sa tao, kundi para mani sa kay Senior Santo Niño nga naghatag sa akon sa amuni nga gift. Para sa akon, lifetime gid ini. So hindi na niya madula sa akon. Everything nga may dinagyang, kung pwede lang nga ara ko, himuon ko man yapon.